Sa Good Vibes, isa ka empleyado sa San Carlos City ang ginpasidungan matapos iya nga gin-turnover sa isa ka radio station ang nakitaan nga bag sa plaza sang syudad. Gintagaan sang Certificate of Recognition ni City Administrator Attorney Estefanio Libutan Jr. ang 34 anyos nga empleyado sa City Environment Management Office o KUNSEMO nga si Jerome Herangaya kainas ang aga. Gin-turnover ni Herangaya ang iya nakita nga bag sa plaza sa isa ka local radio station. July sang siniman nga tuig, may nakita man si Jerome nga kulintas kag iya man ini nga ginbalik sa tag-iya gani sang sini nga Paskwa gintagaan siya sang tag-iya sang padya. Istorya ni Jerome, nagapati siya nga basta hindi iya ang isa ka buta nga iya nakita, nagakadapat nga ini ang ibalik sa tag-iya. Sunod naman sa kailibutan, sunod-sunod ang insidente sang pagkatampad sang ila empleyado sa San Carlos. Gani na pensaran sang LGU nga pasidunggan sila. Saksi man sila kung ano karelihiyoso kag kapisan si Jerome, gani nagakaangay lang nga pasidunggan siya. Sa mga concern, na ano niya, parang ko na sunod sa ano, sa mga ano na, kwarta. Kaya ako lang tulo sa na audit ko sila. Kaya ko lang importante. Member din siya sa mga religious organization din sa San Carlos. Kung hindi siya sa iyang opera, serious hindi siya sa iyang opera. Despite his physical defect. Parang ako nang naghahatag kami sa recognition, parang ang iba ng mga employees, ilaman